Siyam kaadlaw sang Misa de Gallo, ginhandaan naton ang pagkari sang aton manunubos. Karon sa sining balaan nga gabi, igabunag si Jesus sa paghatag sing kalipay kag paghidait sa kalibutan kag kaluwasan sa katawhan. Sino bala ang makahuna-huna nga ang labing balaan nga pulong, ang anak sang Dios, mag-uba sang iya pagka-Dios, agud mangin kaangay sang tawo. Nanginjutay siya nga bata, nagdako nga manugwali sang maayong balita, hintalikdan sang mga tawo, napatay sa krus, kag nabanhaw gikan sa mga minatay. Initanan tungod sang paghigugma sang Dios sa aton. Ining Dios nga nangintawo, amo ang aton ginasaulog sa sininga gabi. Ang lapsag sa pasungan, amo ang Emmanuel, ang Dios nga kaupod naton. Kag kun ang Ginoo kaupod naton, ano kag sino ang aton kahadlukan? Wala gid sing may makahamulag sa aton sa iya nga nangin kaangay naton. Sa pagsaulog naton sining santos nga misa, ilakip naton sa aton mga pangamuyo ang masunod nga mga intensyon. Pagpasalamat ni Mr. and Mrs. Renato Salcedo and family, Mr. and Mrs. Malvar Hardeleza and children, Mr. and Mrs. Crispulo Celeste and family, CHJ JL Hucaban Fish Broker and family, Mr. and Mrs. Rogelio Florete Sr. and family, Emma Victoria and children, Mr. and Mrs. Venancio Lubas Jr. and family, Mr. and Mrs. Oliver and Gemma Santerva, Mr. and Mrs. Eugene Perez and family, Dr. and Dr. Gerard Penicilia and family, Mr. and Mrs. Cesar and Cherry Heluz and family, Maria Rena Penicilia, Maria Fe and Lorenzo Penicilia, Elfren Garrido and family, Salvacion family, Lidelia Seribo, Mr. and Mrs. Rone Caijo, Mr. and Mrs. Roselier Grabato, Architect and Mrs. Edwin Ledesma and family, Mr. and Mrs. Roy Sabran and children, Marichel Ladrido, for the healing of Jomar Sorongan Paladin. Pagpara sa kapahuwayan sa mga masunod. Paz Celis and Mary Angeline Lord Bueno, offered by Roy Celis and family. Magdalena Diaz, offered by Violeta Acosta and family. Vicente Henry Sr., Evelyn Elizabeth, and all souls in purgatory by Caijo family. Arsenio Salombides by Paulita Salombides. Juan Fenelisa Salvador de Liomes, Carmen Anacleto, and Socorro Sabran, offered by Roy and Jenny Sabran. Manuel and Thelma Quijal, Sonia Linda Guanlao, and Elmer Gregorios by Pamela Quijal. Ang magapangulo sa aton selebrasyon sa sining santos nga misa, amo ang aton Senyor Arsobispo, Most Reverend Jose Romeo G. Lazo, D.D., kaupod ang aton mga kaparian diri sa aton parokya sang Our Lady of Candles. Palihog magtindog ang tanan.
Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo, ang paghidait iyara sa inyo. Mga utod, kilalaw natin ang aton nga mga sala, agud nga mangintakos kita sa pagsalibrar sa ning balaan nga mga misteryo. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagawam sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko to sa nahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tud nga sala. Busan nagampo ako kay Santa Maria biring gihapon sa tanan nga mga layas kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ko sa atong Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa atong Dios nga makagawam sang tanan, kag sa napatawad ng aton nga mga sala, tuyang kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Sugo kita. O Diyos namon, imo giniwagan ning labing balaan nga kagabihon, sang matuod nga kapawa nga si Kristo. Pambita kami nga nakakita sang iya kasanag diri sa duta, sang iya kalipay dira sa langit, sa diin siya nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo Dios, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Palihog maglingkod ang tanan. Ang pagbasa gikan sa libro ni Isaías nga propeta. Ang duta sang tribo ni Zabulon kag ni Neftali sang una ginpakahuy-an, pero ang palaabuton magadala sang kadungganan sa sini nga kadutaan halin sa Mediteraneo pakadto sa sidlangan sa duta sa tabok sang Jordan pag Galilea, sa diin nagapuyo ang mga dumuluong. Ang mga tawo nga nagalakat sa kadudolman, nakakita sing dako nga kapawa. Nagapuyo sila sa duta sang mga landong, pero karon ang kapawa nagasilak sa ila. O Ginoo, ginhatagan mo sila sing dako nga kalipay, ginhimo mo nga magmalipayon sila. Magahugyaw sila sa imo ginhimo, subong sang paghinugyaw sang mga tawo nga nagaani, ukon magpartida sila sang inagaw nga mga manggad. Kay ginbali mo ang guta nga nagapabugat sa ila, kag ang baston nga nagahanot sang ila mga abaga. Ikaw, o Ginoo, ang naglutos sang pungsod, nga nagpigos kag nagpamintaha sang imo mga tawo, subong sang imo paglutos sadto anay, sang mga hangaway, sang Midyan. Ang mga butas sang nagpanggubat nga mga hangaway, kag ang tanan nila nga mga bayo nga nagbulit sang dugo pagasunugon sa kalayo. Ang isa ka bata matawo sa aton, ang isa ka anak ginhatag sa aton, kag siya ang aton mangin pangulo. Pagatawgon siya maalam nga manuglaygay, gamhanan nga Dios, amay nga wala sing katubtuban, amay sang paghiday. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Sa karon gid nga gabi, natawo para sa aton ang manluluwas, si Kristo nga Ginoo. Sa karon gid nga gabi, natawo para sa aton ang manluluwas, si Kristo nga Ginoo. Magkanta kamo sing bag-o nga ambahanon sa Ginoo. Mag-amba kamo sa Ginoo, ug bug-os nga duta. Magkanta kamo sa Ginoo, kag dayawa ninyo siya. Sa karon gid nga gabi, natawo para sa aton ang manluluwas, si Kristo nga Ginoo. Isugid adlaw-adlaw ang maayong balita nga siya nagluwas sa aton. Ibantala ang iya himaya sa mga kapungsuran, ang iya gamhanan nga mga binuhatan sa tanan nga katawuhan. Sa karon gid nga gabi, natawo para sa aton ang manluluwas, si Kristo nga Ginoo. Magkasadya kamo ulangit kag duta,
Magdaguhob ka, o dagat, kag ang tanan nga mga tinuga, nga yara sa imo. Magkasadya kamo, o mga latagon, kag ang tagsa kabutang nga yara sa inyo. Sa karon gid nga gabi, natawo para sa aton ang manluluwas, si Kristo nga Ginoo. Dayon ang mga kahoy sa kagulangan, magahinugyaw sa kasadya sa atubangan sang Ginoo. Kay nagakarisya sa paggahom sang duta, pagagamhan niya ang tanan nga katawuhan sang kalibutan sa katarungan kag kamatuoran. Sa karon gid nga gabi, natawo para sa aton ang manluluwas, si Kristo nga Ginoo. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa kay Tito. Labing hinigugma ko, ginpahayag sang Dios ang iya grasya para sa kaluwasan sang tanan nga mga tawo. Ina nga grasya nagatudlo sa aton sa pagsikway sang kabuhi sa sining kalibutan nga may pagpugong sang kaugalingon, matarong kag Diyos nun, samtang nagapaabot kita sang bulahan nga adlaw nga aton ginalauman, nga ang himaya sang aton gamhanan nga Dios kag manluluwas nga si Hesukristo magapakita. Gintugyan niya ang iya kaugalingon tungod sa aton, agud maluwas kita sa tanan nga mga kalautan kag manginputli nga mga tawo nga iya kaugalingon kag nagahandom sa paghimo sing maayo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Nagadala ako sa inyo sang isa kadako nga kalipay. Sa karon gid nga gabi, natawo para sa aton ang manluluwas, si Kristo nga Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo.
Sadto nga panahon ang emperador nga si Augusto nagmando nga ang tanan nga ginsakpan sang imperyo magpalista sang ila kaugalingon para sa senso. Ining nahauna nga pagpanlista ginhimo sang si Sereneo ang gobernador sang Syria. Gani ang tagsa-tagsa nagpauli sa iya kaugalingon nga banwa sa pagpalista. Halin sa banwa sang Nazaret sa Galilea, si Jose nagpauli sa Judea. Sa banwa nga ginatawag Bethlehem, sa diin natawo si Haring David. Nagkadto siya didto kay siya kaliwat ni David. Nagpalista siya upod kay Maria nga ginsaad nga mangin asawa niya. Nakabusong na si Maria, kag samtang didto sila sa Bethlehem, nag-abot ang tion nga inugbata na niya. Nagbata siya sang iya panganay nga lalaki. Ginputos niya ini sang lampin kag ginpahigda sa isa ka pasungan, kay wala na sing lugar para sa ila sa balay nga dalayunan. Sa sadto nga doog may mga manugbantay sang karnero nga nagapulaw sa latagon sa bilog nga gabi sa pagbantay sang ila mga hayop. Ang isa ka anghel sang Ginoo nagpakita sa ila, kag ang himaya sang Ginoo nagsilak sa ila. Hinadlukan gid sila, pero ang anghel sang Ginoo nagsiling sa ila, hindi kamo makahadlok, kay nagkari ako sa pagdala sa inyo sing maayong balita nga magahatag sing dako nga kalipay sa tanan nga mga tawo. Karon gid nga gabi natawo sa banwa ni David ang inyo manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Amo ini ang tanda para sa inyo. Makita ninyo ang isa ka bata nga naputos sang lampin kag nagahigda sa isa ka pasungan. Sa hinali nagpakita ang isa ka guban sa mga anghel sa langit kag nagbuylog sa sadto nga anghel kag nagkanta sila sini nga pagdayaw sa Dios. Himaya sa Dios sa kaytaasan kag paghidait sa duta sa mga tawo nga iya nahamutan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka, O Ginoong Hesu Kristo. Maglingkod ang tanan. Pinalangga kong katawan kang Diyos, laki pang ating mga kaparian, ang mga religious, ang mga brothers, malpayan gid nga Pasko kaninyo nga tanan. Ang ating nga pagtipon kadya nga gabi, nagapahayag ka natin kang mapinadayunon nga pagpalangga kang Diyos sa anang katawan. Labi nagid sa paghatag sa ngabugtong anak para gid sa atong tanan. Daw lisod tengkadun kamayad, kung daw ano kadalog ang gugma kang Dios sa anang pinalangga nga katawan. Ang pag-abot kang lapsag nga natao sa pasungan, nagapatimaan ka natin nga nang bugtong anak nahimo nga tao, pareho ka natin. Ang handom gid kang Dios nga ipaambit ang anang Dios nun nga kabuhi, maku natin ni saradya kapanugdaon nga indigid natin dapat malipatan.
Luyagid ka natin nga Diyos, nga makita natin kung ano ang mangin tao, Diyos nun nga tao. Luyagid ka natin nga Diyos, nga kita tanan, mag-ibaw ka na, saan ang balay. Gani ang paghatag niya sa aton, sa nga bugtong nga anak, nagapatimaan, nga mudya nga anak, amo ang magpakita sa aton kung ano kita, mangin Diyos nun nga anak. Agad nga sa ulihi, makaimaw kita sa aton nga Diyos. Ang pagpangabuhi bilang tao, hindi man mahulas. Sa mga ginikanan na halimbawa nga may kabataan, daw makuhon kita nga ang pagbata, daw mahulas. Ugari nga ang pagpatubo kang bata, malisod. Kung kaysa matingala kita, nga nataw nga ang lapsag, nga ginpalangga kamayad, sa urihi magtubo, lain nga sahi kang bata. Daw makuon bala kita, ano ang natabo sa pagtubo kang bata, nga sa pag-upisa pa lang ginapalangga, ugaring sa urihi, daw lisidlen palanggaan. Labi nagid sa tulad nga panahon nga halimbawa, daw malisod ang ginikanan, makahangop kamayan, kang andang kabataan nga nagatubo, labi nagid sa panahon kang pandemya. May nagakuon gani nga ginikanan, nga ang anong mga kabataan daw hindi na rin mahangpan kamayan. Tungod kang pandemya gani nga niya, daw naglainan dang ugali, naglainan dang pamatasan. Ugaring sa amudya nga hitabo, ang lapsag na tao sa pasungan, hindi manggid mahangpan kamayad. Kang anang ginikanan, Jose kag si Maria. Ganit sa pagtubo ni Jesus, may mga hitabo sa kabuhi na nga malisod man hangpon ka ng ginikanan. Halimbawa lang, sa pagdarang ka na sa Jerusalem, sa templo, nadura ang bata. Ginbalikan ni Jose kag ni Maria sa templo andang bata. Kag nakita nanda, nakuon si nanay na, Noy, andi tao nga ginpalisdan mo gid kami ni tatay mo. Buhay ang amon pangita kanimo. Nagsabat na lang bata, ora balak mo kamaan, narigya ako sa akin tatay. Hindi man gid ka hangop kamayan sa tunga panahon si Jose kag si Maria. Kanang bata gali sa nang pagtubo, hindi lang sanda nga ginikanan nagpatubo, kundi ang bata nga si Jesus gapamati man sa nang tatay sa langit. Tiyan mo man dyan kung kaisa matabo sa ating mga kabataan, na kung kaisa hindi natin mahangpan kamayan sa andang pagtubo, nagali ang andang kadyang nga kabuhi, hindi lamang tawhanon, kundi Diyos nun man ang andang kabuhi.
Amuri ang kabangdanan at daw ang ating tatay sa langit nagpadara ka ng bugtong nga anak. Nga mangintaw, pariyo ka natin, agad mamanan natin kung ano ang magpangabuhi bilang Diyos nun nga tao. Kagali hindi lamang kita, bata kang ating ginikanan, kundi bata man kita kang Diyos. Di pasalamat kita sa kaaram kang atin nga Diyos sa paghatag na sa aton sa bugtong anak nga mangintaw. Agad kita may huluwaran sa atin pagpangabuhi kung ano mangin Diyos noon nga tao. Ang udya matuod malisod kung kaysa nga sa atin pagpanaksi kang ating Diyos nun nga kabuhi, may kadamaan pagid nga hindi makahangop. Kung kaysa hingabuton pa ikaw, basulon pa ikaw, nga nagatinguha ikaw nga magkabuhi sa imong Diyos nun nga kabuhi. Matingala ang iba. Salamat kita sa lapsag nga tao sa pasungan. Regalo kang Diyos sa tagsa-tagsa ka natin. Pero anang pagkatao, kung atin balikan halimbawa, ang nauna nga Pasko, may kanta gani kariya nga nagakuon, Silent Night, Holy Night. Natabo sa kagabihan, hindi sa kasanagan, o hindi sa makon bala natin sa aga o kung sa udto, kundi sa kagabihan. Nagatugro ka natin kang pagpamalandong kung ano ang kahulugan kang kagabihan sa atin kabuhi. Hindi malikawan nga maka-experience kita kang kagabihan sa atin kabuhi. Ang kadulong hindi lamang sa palibot, kundi kung kaisa sa atin man pagpangabuhi, madulong. Malisod ang magpangabuhi sa kadulong. Manan man natin riya. Hindi kita kahimo kang atin hirikuton sa madulong. Hindi kita kapagusto lakat halimbawa sa dalanan kun madulong. Malisod ang magpangabuhi sa kadulong. Amuriya nga kinahanglan natin ang kapawa. Kinahanglan natin ang kasanag. Agad nga ang kadulong mapuas, maislan kang kasanag, mabayluhan kang kapawa. Agad ang atin kabuhi, hayag kang tampad, tungod kay kita nagakabuhi sa kapawa. Sa kadulong kang nauna nga Pasko, nag-abot ang kapawa sa Jesus. Nagapadumdum ka natin nga anang kapawa anadya ginpaambit ka natin. Agad nga kita sa ating pagpangabuhi gakabuhi man sa kapawa. Makuon bala kita palihog kengkenga ang kapawa sa inyong balay, sa katilingban, sa imo orubrahan, dara ang kapawa nga si Jesus. May nabatayan ako kariya nga istorya. May isang kabulag saan ang pagpanaw nagdara kang sulo
ang nag-agi na tingala, ngang bulag nagdara kang sulo. Ginpamangkot, ando tao nga dagadara ikaw kang sulo, nga bulag ikaw. Nagsabat ang bulag, ang sulo nga dya, hindi para kanaken, para sa iba. Agad hindi sanda makasandad, agad hindi sanda mahulog. Bakit para kanaken, para sa iba. Manami nga istorya nga makatugro ka natin kang madalim nga pagpamalandong. Ang sulo gali, hindi para ka natin, para sa iba. Agad hindi sanda makasandad, makatiplang. Matuod kung kaisa mo diyang atin makuon bala nga kahangawa. Makasasala ako nga tao. Hindi ako takus nga magpahayag sa katauhan. Hindi ako takus nga magbantala sa katauhan kang pulong. Tungod kay makasasala ako. Ugarang imong pagkasasala nga riya, naambit man riya kang tanan, kay tanan kita makasasala. Tisinuron lang halimbawa, magdara kang sulo. Kung makuon kita, tanan kita makasasala. Waron ti mabitbit kang sulo. Kung makuon abi kita, tanan kita bulag. Hindi kinanglan kang sulo. Pero ang iba, nagakinanglan pa. Di manami pamalandungan ng kapawa gali. Kinanglanan natin madara sa atin panimalay, sa atin katilingban, sa atin urubrahan. Tungod kay ang kapawa, amo sa Jesus. Makasasala man kita kung hindi, kung nga ang kapawa, kung nga sa Jesus. Agad ang iban makakita. Di ka ba'y pang ating pagtipon kadya sa pagpasalamat sa Diyos kang anang paghatag sa aton sa nga bugtong anak ang kapawa kag manluluwas kang kalibutan. Makatugro ka natin kang dalem nga katungdanan nga magdara kang kapawa para sa atin isig katao. Be bearers of light. Be bearers of Jesus nga natao sa pasungan. Salamat sa lapsag, nagpasanag kang atin kalibutan, nagpasanag kang kadulong sa atin kabuhi, kag sa atin palibot. Matuod kun kaisa, ang atin experience kang kadulong mabugat. Ang kadulom sa atin tagipusoon, kung kaysa hindi malabutan kang kapawa, liyag kita magtener sa amo nga kadulom. Hay familiar kita sa amo nga kadulom. Ugaring nagakinanglan kang kapawa, kung anuman ang kadulom sa atin tagipusoon. Halimbawa, kung ikaw pirmi lang nagaagot, liyag ikaw magtimalos. Kung ikaw nalisdan magpatawad, kung ikaw tamagid kang bugalon kaguran ka sapak sa iban, daw kadulom riya sa iyong tagipusoon nga kinanglan kang kapawa. Kung kita may sari-sari nga bisyo, halimbawa, riya kadulom sa atin kabuhi nga nagakinanglan kang kapawa. Di kabay pa nga ang Christmas nga diya mangin masanag
sa atin pagpangabuhi, labi na gid ay natapos maku natin ng COVID-19. Makasaksi kita sa katilingban ng Diyos amo ang atin kapawa, ang lapsag nga tao sa pasungan. Para gid kanatin nga tanan, agad kita magkabatyag nga kita pinalangga kang Dios nga ora nagakalipat sa pagpadayon saan nga pagpalangga kag pagatipan kanatin nga tanan paagi sa lapsag nga natawo sa pasungan. Magtindog ang tanan. Credo in unum Deum. Magluhod ang tanan. Magtindog ang tanan.
Sa ulugon nato ng Pasko sa pagkatao sa maluluwas sang kalibutan. Sa dako nga kalipay mga amoy kita sa aton Ginoo, ang lapsag na tao sa pasungan. Dungga nga man pangamuyo, Ginoo. Ginoo nga Emmanuel, pamatii ang amon pangamuyo. Ang amon pungsod kag ang kalibutan, padayon nga ginatilawan kag nagaantos tungod sang balatian, krisis sa ekonomiya kag politika kag kaimulon. Prinsipe sang paghidait, ipalapnag sa kalibutan ang paghidait nga ginlawag anay sang mga anghel sa katawhan. Mga muyo kita. Ginoo nga Emmanuel, pamatii ang amon pangamuyo. Ikaw ang maalam nga manuglaygay kagamhanan nga Dios. Tudloi ang mga nagapamuno sa simbahan kag gobyerno nga kalimtan ang gahom kag kaugalingon nga interes, agud mag-alagad sila sing himpit. Kaangay mo nga nagkari, indi agud alagaran, kundi mag-alagad. Mga muyo kita. Ginoo nga Emmanuel, pamatii ang amon pangamuyo. Sa imo pagkari sa kalibutan, wala ka nagpakita sa mga gamhanan, maalam kag maabtik, kundi sa mga kubos, imol kag ginasikway. Ginoo bendisyoni ang mga tawo nga ang kusog, pagsalig kag paglaom yara lang sa imo. Mga muyo kita. Ginoo nga Emmanuel, pamatii ang amon pangamuyo. Kaangay sa imo, madamo ang mga tawo nga wala sing balay nga madayunan. Ginoo buligi ang mga nangin biktima sang pandemya, kag nadulaan sang trabaho, mapasilungan, kag mga kinahanglanon sa kabuhi. Mga muyo kita. Ginoo nga Emmanuel, pamatii ang amon pangamuyo. Ang manunubos nangin katapo sang tawhanon nga pamilya. Bantayi, lugpaya kag pabaskuga ang paghiusa sang mga katapo sang amon pamilya kag katilingban. Mga muyo kita. Ginoo nga Emmanuel, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoong Kristo, ginasaulog namon kag ginakalipay ang imong pagkatao sa tunga namon. Kay ikaw dili sa lain sa amon, kaluoy kami kagatagi sang bago nga kabuhi, paagi sa mo Dios nun nga himaya. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari, ikaw po ng Espiritu Santo, kag Dios nga Amay, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Maglingkod ang tanan.
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kong mga kauturan ug ang aton mga dulot, mahamutan ta sang Dios amay makagagawom sang tanan. Batunon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iya ngalan, sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, kamot ining sakripisyo nga amon ginahalad sa imo sa sini nga piyesta, kabay pa nga paagi sa pagbaylohanay sang amon mga dulot kag sang imo Eucharistia, mahimo kami nga subong kay Kristo nga naghiusa sa iya kaugalingon sang iya Dios nun kag ang sang amon tawhanon nga kinaugali. Siya nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa imo. ibayaw niyong kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ngaton Dios. Takos kag angay gid. Takus kagangay digo kag mapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo, Ginoo. Santos nga amay gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Kay paagi sa pagkatao sang imo anak, ang imo himaya nagasanag gid sa amon kaisipan sa bag-o nga paagi. Sa iya nakilala namo ng Dios sa bagay nga makita. Kag tungod sini padabdaba kami sa pagigugma sa mga butang nga hindi makita. Gani pud sa Mangeles, sa Marcanales, kay sa tanan nga nagadayo sa imo sa langit, nagamba kami sa walay untat sang kalantawon sa mohimaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tudo Ginoo, kag angay gid ang tanan nga mga tinuga magdayaw sa imo. Paagi kay Jesu-Kristo imo anak kag amon Ginoo, kag sa gahom sang Espiritu Santo imo ginabuhi kag ginapasantos ang tanan nga mga butang. Wala ka gid nagauntat sa pagtipon sang isa ka banwa para sa imo, agud nga ihalad dalin sa pagbutlak sang adlaw tubtob sa iya pagtunod ang himpit nga sakripisyo sa kahimayaan sang imong ngalan. Ganiwa may pagi sa Espiritu Santo, pasantosan ni mga dulot nga amon gintigana para sa imo, agud nga mahimo ini nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesu-Kristo, nga nagsugo sa amon sa pagselebrar sining Eucharistia. Sa tong gabi sang pagluib sa iya, naging kuha kagin pamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, kag inigin panagtag sa mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini, kay niyo mo nga kon lawas nga tugyan para sa inyo.
Subuman pagkatapos ng panihapon, yaging ko ang kalis ng nagapasalamat liwat, kaginigin palibot sa mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha ka mo tanan ka mag-inom sa sining kalis. Kanya mo ang kalis ang akong dugo, ang dugo sang bag-o, kagulay katapusan nga kasugtanan, ay gawla para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Ganiyo may ginasaulog namin ni sabungan dumanan sang pagkatao, sang pagkasakit sang imong anak sa pagluwas sa amon. Sang iya makatalingala nga pagkabanhaw, kag sang iya pagkayab sa langit. Samtang ginapaabot namon nga iya may himayaon nga pagbalik, among ginahalad sa iyo masing mapinasalamaton, ing balaan kag buhi nga sakripisyo. Tamda sing may gugmaon sa sininghalad sa imong simbahan, ang biktima nga nakahalad sa iyong kabuhi sa paglugpay sa imo. Itugot nga kami nga napabakod sang lawas kag dugo sang imo anak, mapuno sang Espiritu Santo, kag manginisa kalawas kag panghunahuna kay Kristo. Kabay, nga iya kami himuon nga walay katapusan nga dulot sa imo. Agod mambit namo ng palanublion upod sa imo mga pinili. Labi sa tanan upod kay Santa Maria Birhen Eloisa ang Dios, sa imo mga apostoles kag martires, kag upod sa tanan nga mga santos, paagi sila pagbulig nagasalig kami sa imo dayon nga pagtabang. O Ginoo, tungod sining biktima nga nagpakig-uli sa amon sa imo, hatagi ang bug-os nga kalibutan sang pagidait kag kaluwasan. Palig-una sa pagtuo kag sa pagigugma ang imo simbahan nga nagapanglakaton sa sining duta. Ang amon Santo Papa Francisco, ang amon obispo nga si Jose Romeo, ang tanan nga mga obispo kag makaparian kag tanan nga mga tawo kag intubos sang imo anak. O maluluyon nga amay, pamatii ang pangamuyo sining katilingban nga imo gintipon dere. Tipu naman paagi sa imo gugma ang tanan nimo nga mga anak bisan diin sila. Dalha sa imo ginharian ang amon mga utod nga mga Kristiyanos nga nagkalamatay, kag ang tanan nga nagtaliwan sa sining kalibutan sa imo pagkaabyan. Ginapaabot man namon ang pag-ambit sing dayon sang imo himaya upod sa ila. Ginapangayo namon ini sa imo pagkay Kristo nga amon Ginoo, kag paagi sa iya imo ginhatag sa amon ang tanan nga mga kaayuhan. Paagi sa iya, pud sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, Dios, sa may nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan.
Tungod kay kansuhos ang ato maluluwas, mga muwi kita sa dako nga pagsalig, suno sa tudlo sa aton. Luwasan mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, at agi kami sing paghidait sa mga inadlaw. Buligi kami kung maluwas kami gihapon sa sala, kag paliguna sa tanan nga mga palaligban, samtang nagapabot kami sang bulahan nga adlaw nga among ginalauman, nga magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw na saling sa imo mga apostoles, ang paghidait ginabilin ko sa inyo, ang akong paghidait ginahatag ko sa inyo. Di pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kagsano sa imo ginsiling, at agis siya sing paghidait kapag kiusa, ikaw nagakabuhi kang nakahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang Ginoo, iyara gihapon sa inyong nga tanan. Kagyara man sa imo. Makatagay kamo sing paghidait. Jesus.
Nangyari karon sa Jesus, ang lapsag na tao sa pasungan. Bulahan ang mga dapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon tuluyan. Apang init lang lamang ang isa ka pulong kang mag-aayo ang akon kalag.
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita, O Ginoo, amon ginasaulog sing malipayo ng pagkatao sang imo anak. Itugot ka magtuo kami sing hempit, sa sining di matungkad nga misteryo, kag higugmaw namon ini sing mainit pagi, ginapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sa sininga bahin, paghiwaton naton ang rito sa paghatag pagtahod sa nabunag nga Jesus. Magpabiling kita nga nagatindog. Mga utod, kita nagakalipay tungod sang dako nga dulot sang ato na may iyagin padala ang yabugtong anak nangintaw kasubong naton luwas lamang sa sala kag siya nagkabuhi upod sa aton. Ang iya pagkari nagdala sang kaluwasan, siya amo ang paghidayet sang bug-os nga kalibutan. Sa aton pagsaulog sang Pasko sang pagkatao, kabahin sa aton tradisyon ng mga paghalok sa imahen sang bago nga ginbunag nga Jesus. Ini pagpahayag sa aton pagigugma sa mahal nga Dios nga nahimo nga tao. Apang tungod sini ang nga pandemya, wala kita ginatugutan sa paghimo sini. Sa baylo, aton karon himuon ining rito sa paghatag katahuran sa nabunag nga Jesus nga mo ang nagadala sang paghidayet sa bug-os nga kalibutan. Magluhod ang tanan.
Kabay ang pagkatao sa aton manunubos, magdala sang paglaom sa tanan nga tiun sa aton kabuhi. Kabay iya kita luwason sa tanan nga kalalatan kakatalagman. Kabay nga ang pagidait magkari sa aton tagsa katagipusoon, panimalay, katilingban, kag sa bug-os nga kalibutan. Kabay pa, magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa imo. magduko kang magpangayo sang bendisyon sang Dios. Sa makabut siya bilang tao, ang anak sang Dios nagapuas sang kadulom sining kalibutan, kag iya ginpuno ining balaan nga gabi sang iya himaya. Kabay nga ang Dios sa iya walay katapusan nga kaayo, magtabog sang kadulom sang sala, kag iya pasanagan ang inyong mga tagipusoon sing pagkasantos. Amen. Ang Diyos nagpadala sa iyang mga angeles sa mga manugbantay sa mga karnero. Agud ipahibalo ang dako nga kalipay sang pagkatao sang manunubos. Kabay nga puno niya kamo sing kalipay, kag himuon niya kamo nga manugbantala sa iyang maayong balita. Amen. Sang pagpulong sang Dios na himo nga tao, ang kalibutan na hiusa sa langit. Kabay nga taga niya kamo sang iya pagkidait, kag maayong kabubuton, kag ang paghiliusaw po sa tanan nga mga pumuluyo sa langit. Amen. Kag bendisyonan ko mo sang Dios nga magkaom sang tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Kat kamo sa pagidait, tapos na ang santos nga misa. Salamat sa Diyos.